Dapat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks ukon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation ukon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Paano ang mangin safe? Batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga we all would like to greet you a Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa takna ng launa sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sa Maracatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka radyo no sa inyo sining radio dial maayong hapon lang gid no sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag sa 630 kHz. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa hindi malabutan sa aton si pagwaragwag sa gihapon, welcome. Gina-enjoy man kita no sa aton siniyang Facebook Live no ginalantaw kita dira no sa aton sining Facebook Live kag subong man sa aton sining Bombo mobile app sa ila sinitag sa cellphone. Kung ang inyo sining cellphone well equipped, embedded ang Bombo mobile app, especially no ang inyo siniyang pagkakatuan ang DYWB Bombo Radio Bacolod. Di kundi makapamati kamo, maka-enjoy kamo sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Wala labo sa aton si Facebook Live, ara na da sila subong sa Facebook Live ho, nagaparisel sa ila sini nga comments and greetings, hello and good afternoon. Wala labot ara man kita sa YouTube channel, mga kabombo pinaagi sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? So sa mga nagaparisel na dira karon sa aton siniiya nga YouTube channel, good afternoon. Sa aton siniiya nga mga nagalantaw na dira karon sa aton sini nga YouTube channel.
may hapon lang gid, no? May mga nagapareser naman gani sa ila siniiya nga mga mensahe. Sa tanan dira, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton siniiya nga mga palaagyan. Kompleto na ang pag-welcome ko halin sa 630 kHz, no? Sa malabutan sa aton si paguragwa nga radyo sa gyapon ang partner, no? Adlaw-adlaw nga tanan kay ti ang ila siniiya pangabuhi hindi na ya kompleto kung lang ang radyo mo, no? It's part of their system. To tell you honestly, si Miss Jazz, I feel in limbo when I cannot hear Bombo Radyo Bacolod. Bisan sa balay, no? O isa sa balay, mahambal ka nga ti, especially kung day off, maka-ulo-unwind ka, no? Kung ara ka man sa sulod sa balay, maka-ulo-unwind ka. Pero, I see to it nga ara ginaega andar ang bombo. Kay basta mabatian ko lang, no? How much more kamo, nga kamo yan nagapamati, no? Kami diri ang nagahambal. Pati, amo na part of our system, ang bombo radyo, no? Nanging kabahin na sa aton si pagpambuhi diri sa kalibutan, adlaw nga tanan ang pagpamati naton sa bombo radyo. That is why, no, sa tanan dira nga na welcome ko na sa 630 kHz sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, local website www.bomboradio.com/Bacolod, sa aton siniiyang Bombo mobile app via our cell phone, mga kabombo, no? And of course, sa aton si Facebook Live, nagalantaw na dira, samtang nagapamati man. Kag, syempre, sa pinaka-latest naton sa YouTube channel. Ara na dayon si Ma'am Abigail Marina siya sang Makati City. Everyday nagapamati, kag nagalantaw gid via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kung ara na kamo dira, no? Abigail, don't forget ha, sa mga nagalantaw dira sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod, kung ara na kamo dira, don't forget to like, share, and subscribe, and click or hit the notification bell below para nga kompletos recados, okay? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga Suki. By the way, aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, nagapakilala lamang sa kay Roy. Si Roy sang Negros Occidental, no? Wala siya nag-specify sa iya siniiya nga kundiin siya nga syudad o kundiin sa nga banwa, basta importante lang ang iya sini nga ngalan nga si Roy sang Negros Occidental, no? Kung kamo mayra man sang kasaysayan, aber ipadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, no? May premyo man kita o kung wala importante, mapuslan naton, no? Antes kita magbiya diri sa kalibutan, antes kita kuhaon diri sang mahal nga makaako, kay ti wala ta kabalo kung asasan o kita diri, but at least, no, ang aton siniiya nga mga inagyan sa kabuhi, ang aton si kahapon lamang, napusla naton pinaagi sa one way of that is to share here sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang ang inyo si makasaysayan kung may promo man kita o kung wala, ang importante ma-share naton kag mapulutan sa mga golden nuggets in life or sa aton siniiya nga mga inspirasyon man, makuhaan sa inspirasyon and lessons in life at the same time, mga kabombo, no? Abi, i-share. Sa nasiling ko na, email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man, pinaagi sa aton sining Facebook page, no? Pagitaon lang dira ang aton sining Bombo Radio Facebook page, i-private message, o kunibutang sa inbox, inigali sa Facebook Messenger ni Miss Jazz, FB Messenger. Gina-prioritize ko gid ang nag-mensahe dira sa akong FB Messenger kay pertigig kadamo, no? I give priority sa mga kasaysayan, no? Para nga pagkakita ko ti open ko na dayon. Okay? Para duro diretso. Hindi gani sa aton sini nga traditional way of sharing our life stories through writing. I-address sa kahapon lamang program care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ipadala, pinaagi sa post office, no? Pinaagi sa koreo. Okay, nakita dira mga kabombo o sige. By the way, good afternoon sa aton siniiya nga mga nagapinamati dira ho si
Mia Mondia. Hello, Mia Mondia. Good afternoon, Miss Jess. Paki-greet sa kay nanay ko, sa amon nanay nga si Fe Hardeliza Mondia, nga avid listener gid sang Bombo Radyo Bacolod, no? Nanay Fe Hardeliza Mondia, good afternoon. Rose Donato. Magandang hapon, Miss Jess from Paranaque. Thea Ross Armada, watching from Kuwait. Hello sa aton si mga overseas Filipino workers. Salute sa aton si mga OFWs, no? Especially dira sa Kuwait, si Thea Ross Armada. Paki-shout out sa mga taga Riego, especially sa akon family, Miss Jazz. Sige. Uy, si pariente Cristina Magallanes Delgado, watching from Lebanon. Hello, Cristina. Stay safe and healthy. And don't forget to share the good news sa mga Filipino communities dito sa Lebanon, no? Nga pwede na sila makapamati, especially sa mga naghalin diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pwede sila makapamati sa mga programa makalantaw, no, sa ila sa dak-an nga programa diri sa Bombo Radyo. Michael Vincent David NJ, good PMS, just shout out po. I'm watching from Saitama, Japan. Mary Jean Chofilo, hello, good afternoon, watching from Pasig. God bless. Anak ng Pasig naman kayo. Daw na-miss ko ang amahanon sa Smoky Mountain. Jocelyn Ison de Lumpines, please greet my husband, Henry de Lumpines, ang Zone 6, Pulupandan. Jeannie Kabiling sa Laguna, permigid ako nagapamati. Paliw ko tamyo sa Kabantog family sa may Mambusaw, Capiz. Wakadamo pa diri ho. Jovely Betonta, good afternoon, Miss Jess. Paborito ko gid pamatian. Paborito ka gid pamatian sang akon sini nga Iloy kag Amay. They are listening right now sa Victoria City. Thank you so much, Jovely Betonta. What's the name of your parents, no? Para nga mag-greet naman. Rain Nile Bulfa Tambuson, listening and watching live sa FB ninyo from Sitio Sugong, Barangay Isyu, Kawayan. Paki-shout out ang Bulfa Tambuson and Titong family sa Bugos nga Negros Island. Thank you, Miss Jess and more power sa show nyo. Thank you also. Teen Alba, mayang hapon, Miss Jazz. Patamyo ko sa akong mga bata. Precious Angel Sagid. Lynn Sukim Vertudazo. Hello po from Bukidnon. Kanami, no? Grabe nga mga lugar. And without much ado, mga kabombo, dugay-dugay naman ang inyong sining mga greetings. Ari-anay aton siniiha nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa mga nagahilay-hilay daw. Kinahanglan naton maghilay-hilay. Our body is not a robot. Hindi po ako robot. Yan ang sinasabi ng ating katawan. So we need to unwind from time to time every day, no? Sa tunga-tunga, ang kahapon lamang program, pwede kita diri ka ulo unwind to maintain stress-free kind of life. Good afternoon sa mga naglantaw dira sa Guaho, nag-wave-wave. So in order for us to have stress-free kind of life, kailangan makaulo unwind kita, no? Ma-divert ang aton sining panghuna-huna. Kung may mga ginadumdum kita dira, ginalantaw, gina-worry nga mga problema, mga problems to be solved, and of course, mga responsibilidad every day, stop for a while. Mag-ulo unwind, no? Divert ang inyong silipang huna-una para maka-relax kita, mga kabombo, no? We need that. Kinanglan gid naton nga maka-relax from time to time, no? Even a nap will do, mga kabombo, no? Kanami bala. Bisan pila lang da ka minutos, no? Maka-refresh gid sa aton. Okay? So, para maka-refresh kita kag ma-refresh kita kag maka-ulo unwind kita, no, mangin stress-free ang aton siniiya nga adlaw. Ari-anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga bahanon, mga kabombo, ang produkto of course ng aton sini nga Bombo
Music Festival, mga kabombo, no? Ang aton sining nga kaugalingon, nga paindis-indis in order for us to discover your God-given talent to compose beautiful songs, to sing at the same time. Ang inyong bahanon, gin compose ni Sir Edwin de Maculangan, no? Sang isa ini siya ka financial specialist. Imagine ha, dito na siya sa Los Angeles, California, USA, pero ti pusong Pinoy. Pagkabati nga may paindis-indis ang Bombo Radyo, nagpauli kidiri, no? Kay nagpadala sa iya sining entry na dala sa top 12 kay katahom gid sa iya siniya nga gin compose nga bahanon. Yari mga kabombo, ang bahanon, mahirap gumawa ng kanta. But if you are a ang talent mo bala daw kinaiya mo na ginaiya, God-given talent, it's just easy. Kung kay isa mambal ka, bisan ting lang da, no? May makitaan ka sa palibot, may ara ka na dadayon, ga pop up sa imo sa niya nga mind. I know what song to be composed. Okay? So ariho, ang aton nga pambukas nga bahanon, uluanwan kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang with Mahirap Gumawa ng Kanta during the grand performance night ng Bombo Music Festival. Aton natawon, at the same time, aton pamatian. Mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta.
Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Amoy ato mga kabombong aton si pambukas nga mahanon para get sa aton sining nga mga kabombo, sa aton sining nga mga suki. Mahirap gumawa ng kanta, produkto sang Bombo Music Festival 2020 by Mr. Edwin Dimacolangan. Good afternoon lang sa kay Thea Ross Armada watching from Kuwait. Paki-shout out sa mga taga-Riego, especially sa akong family. Cristina Magallanes Delgado, watching from Lebanon also. Michael Vincent David NJ, Good PMS Jazz, shout out po. I'm watching from Saitama, Japan. Mga OFWs naton greet ginaton from time to time, no? Mary Jean Chufilo, hello, good afternoon. Watching from Pasig. Vicky Zamora Fuentes, good afternoon, Miss Jazz, kasatanan-tanan. Watching FB Live here in Singapore. Keep safe, everyone. God bless us all. Riza Lee de la Peña, Sabanal. Good PMS Jazz, watching from Mabinay. Jolina Desin, good afternoon, Miss Jazz. Greet ko lang akong tita sa Manila nga si Elna Luces dira sa Singapore. Kag si LV Improgo sa Saudi Arabia, Mary Rose Desin sa Saudi Arabia, Irene Rose sa Kuwait, tita ko sa Iloilo, Maylene Esmeralda, Nanding Bolivar sa Cabatuan, Iloilo, kag sa Bolivar family and Desin family. And good afternoon, Miss Jazz. Good afternoon, Bombo Radio, watching from Singapore. This is Jazz Sendio Love Sign. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum kag aton balikan no sa aton sini nga pagpanumbalik ang aton sini iya nga kapon lamang today in history. By the way, nakabalubla ka mo nga today is every 3rd of the month of December. If sang December 1 sang nagligan nga Wednesday a feature kita diri sa aton sini nga kahapon lamang today in history sang December 1, World AIDS Day. Subong naman niya mga kabombo, it's International Day of Persons with Disabilities. Aton hinauluhambalan kagang kasaysayan ni Roy, si Roy sang Negros Occidental, pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan.
mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz. By the way, kamusta ka mo dirao sa nagalantaw sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Wala labot sa kay Abigail Marinas sa Makati. Everyday nagalantaw kag nagakadtugid sa YouTube kag nagalantaw sang Bombo Radio Bacolod programs. Ara naman si Rizalino Siglos. Hello, Miss Jazz, watching live from Barangay Singkang Airport, Bauca Barangay Coho, Rizalino Siglos and family. God bless. Thank you, Rizalino. Siguro ka namesake mo gid ang si Rizal, no? Although si Jose Rizal, si Jose or si Pepe. Ikaw yati Rizalino, siguro imo sila nga birthday. Sa birthday man o kung sa death anniversary ni Rizal. Am I right, Rizalino? Si Mary Pamolaya. Hello, Miss Jazz. Good afternoon. Sa staff sang Bombo Radio Bacolod. Merry Christmas to all of you watching from Singapore. Mary Pamolaya. Thank you so much, Mary. Mary, paano ka mo dira mag-anuman? Pwede ko ikaw ma-interview. Paano ka mo dira mag-celebrate sang Christmas kag New Year dira sa Singapore, no?
Sige lang maano lang na si Mary sa aton mensahe. Mary Pamulaya dira sa Singapore. Thank you so much. And of course, sa aton siniiya nga Facebook Live, ara naman sila ho nagpareser naman pinaagi sa aton si Facebook Live. Si Michael Ornilio. Hello, Michael Ornilio. Happy listening sa kay Jerry Deligero. Good PM, Miss Jazz. Thank you so much sa kay Michael Ornilio. Kag Jolive Campania. Shout out sa Campania family sang Bulata, Kawayan. Sa listening samtang gaobra sang motorboat. Oh, grabe no. Dira sa may Bulata no, nami gid man na nami nga beach, am I right no? Sa may Bulata. Samtang nagaobra Miss Just sa motorboat kapamati sa imo pala tuntunan kahapon lamang. Thank you so much Jolive Campania. Si Mami Ana Sinoro na namian gid sang ambahanon nga mahirap gumawa ng kanta. Nami gid man no? Si Nestle Magdang Singson. Mayng hapon Miss Jazz. Hello listening while printing module nagapamati si Nestle Magdang Singson. Kung si Jolive Campania samtang nga nagaobra sa motorboat nagapamati sa kapon lamang. Si ano naman si Nestle Magdang Singson nagaprint sa iya sini nga module. Of course, no? I'm sure isa ka manunudlo ini. Thank you so much, Nestle Magdang Singson, nagapamati gid. Juvie Sarge Amodente, dira sa New Zealand. Mamangkot man ko kay Juvie kung ano sila celebrate sa Christmas kag New Year dira sa may New Zealand. Juvie, one of these days, no? Kabalunan na si Juvie. Si Jazz Key no Fable. Good PM, Jazz Key and Julie Shason Behar. Ari lang kami diri pamati. Asil Nuznak. Good afternoon. Napaktan mo gid ang name ko, Miss Jazz. Yes, Lisa Canson. Asil Nuznak ka pa. Lisa Canson. No? Konsulion. Amo gid na iya pa style kun ara kita sa social media. Mga ngalanta. No? At sige, antes makita magbasa sa kasaysayan ni Roy, 33 years old sa Negros Occidental. Ari anay mga kabombo ho, ang aton sinipagpanumbalik sa makadali. Ang matudtuod man nga kahapon lamang, no mga inagyan sa aton sini nga bugos nga kalibutan. One particular day today, December 3, sa nasiling ko na kaina, no? Tagsa ka mag-abot ang pet sa 3 sa Disyembre. Ginahiwat kinatagan sang pag-ulikid, pagtamod, ginatagan tribute, special tribute. Ang aton si mga kauturan nga may diferensya sa kalawasan, mga kabombo. May ginatawag sila nga mga persons with disabilities. Ang aton si mga PWDs, nga daw kaangay man sa mga normal nga tawo, dapat man naton ihatag ang ila siniya nga mga rights, no? Because they are also human beings just like us. Pero abi ninyo mga kabombo, ining mga PWDs ni mas sa abilidara ni sila kung ikumpara sa aton. Sa aton sila kahapon lamang today in history with matching graphics and pictures, memorabilias. Kadto kita sa tong panahon sang tuig 1992. That was December 3 of 1992. Mga 29 years ago, mga kabombo. Sang giniwat for the first time ang International Day of Persons with Disabilities. That was 29 years ago. 1992, no, bumulito, may ara kita dira sang pila ka mga graphics. There you have it. There it is, yes. I can see it na. Ang pag-obserbar sa International Day of Persons with Disability, mga kabombo, may handom. Ang handom sini, labi na gid sa nagapamuno nga United Nations, ang handom sili amo ang pagpalapnag, no? Pag-promote sang pag-insyende, no?
with our so much understanding sa mga disability issues sa aton si makauturan, no, sa ilang siniiyang plight bilang may mga diferensya sa lawas, kag agud nga ma-mobilize, mapadamo pagin matipon ang paghatag sang suporta para sa dignidad sa nasiling ko na mga rights, no, diretsyo kag well-being sa aton siniiyang nga makauturan nga may mga diferensya sa lawas sungkon mga PWDs. Ini ang nagapangita man, no, nagahando man nga makapangita mga kabombo or nagahandom gid ka nagaduso nga mapataas ang aton sini nga awareness angot sa ila sini nga mga diferensya sa lawas, sa ila sini naglain-lain nga mga disabilities sa tanan nga aspeto sa patagsang politika, political, social, economic, and cultural life. Sa nasiling na naton mas grabe pag gini sila, especially ang mga tao nga hindi makakita, ang sense of hearing, sense of smell, sense of touch nila, mas mas gina pangibabaw na nila. That is why mas sobra pa sa kung kisa sa aton, no? So ang ini nga mga persons with disabilities mapuslanon, no, nga grupo sa aton siniiya nga sosyedad. Apisar sa ila sini nga sitwasyon. It was originally called International Day of Disabled Persons. Pero ang term nga disabled persons ginisla na. Subong amo na ini ang persons with disabilities. Mas may dignity kung pamatian, mga kabombo. Until 2007. Kag sumugod sadto, no, amo na ni ang pagtawag International Day of Persons with Disabilities. Kag kada tuig may mga issue, no, kaangay subong, although nga may pandemic daw hindi pa mapasanyog ang mga aktibidad face to face, pero virtually masako karon, no, ang ining international nga observation sa pagpamuno sa United Nations, mga kabombo. Kag each year may mga nagkalilain nga mga issue nga ginatalakay. May kantanan for the benefit and for the welfare of our brothers and sisters with disabilities sa ila sining nga lawas. Well, kung aton padalman, ang matutuod gin nga maragtas sang subong International Year of Disabled Persons sadto subong nga International Day of Persons with Disability, no? That was in 1976. Amo gid ni ang gintunaan gid 1976 sa ang United Nations General Assembly o kon ang UNGA, mga kabombo, nagproklamar sadtong 1981 sa International Year of Disabled Persons. Dili nag-una. That is why nga disabled persons pang tawag, no? Kag ini syempre, no, ang gindihon ini para sa plan of action, national, regional, international levels, no, sa tagsa ka pungsod, labi na gid sa mga member states sa United Nations sa UN. Kalakip na dira ang Pilipinas, no? With an emphasis on equalization of the opportunities. Hindi bangod kay may diferensya sila sa lawas, mga second fiddle na lang sila. Hindi. Equal opportunities ihatag sa aton sa mga kauturan, mga PWDs. Ang paghatag sa ila sang rehabilitation and of course the prevention of disabilities, further disabilities. No, kung pwede pa lang yung mabulong pagid, no, parang ma-enhance pagid na ila sini nga sitwasyon. Sa sini nga tuig, mga kabombo, ang tema, especially subong adlaw, December 3, ang tema sa International Day of Persons with Disabilities every year, every pag-observe sa kada tuig, may particular theme ina, mga kabombo. Kasi sini nga tuig 2021, especially today, ang tema for International Day of Persons with Disabilities, nagasiling sa Ingles nga pulong, leadership
and participation of persons with disabilities toward an inclusive, accessible, and sustainable post-COVID-19 world. Amo na subong mga kabombo ang theme, no? Leadership and participation of persons with disabilities toward an inclusive, accessible, and sustainable post-COVID-19 world. Kamusta ang aton sa mga kauturan nga may diferensya sa lawas in the midst of the pandemic? Sa sulod na karon sang 2 ka tuig. Kita gani, no, nga kompleto, normal ang aton sini iparte sang lawas, apektado, how much more ang aton sini nga may mga nga kauturan nga may diferensya sa lawas. That is why amo ini ang tema sa karon mga kabombo. Ang United Nations nag-adopt sa sini nga tema agud nga ma-highlight ang mga issues nga ginapangatubang kag ginabatsyag karon sa aton sining mga disabled people or mga persons with disabilities, PWDs, sa karon nga may global pandemic. Aton man sila ulit doon. That is why today, no, we are raising awareness for our brothers and sisters with disabilities. Ang observance, of course, sa sininga adlaw, crucial, very crucial ini, no? As part of the another group of people sa aton sininga planet Earth, ang aton si mga PWDs. Crucial to understand the social, political, economic, and cultural disturbances that happen in the lives of our brothers and sisters, the PWDs. Gina-highlight diri kung paano sila, ano ang ilang sininga sitwasyon karon, ang ilang sininga pagsufrer, pag-antos, due to, let's face it, no? Truth hurts, reality bites. May mga discrimination nga nagakatabo. Kung makita naton ang aton sa mga kauturan nga may diferensya. Unequal opportunities, no? Discrimination and lack of empathy. Lord, forgive us. Nga kung kaisa, hindi kita sensitive, no? Kung kaisa, ginakadlawan pa naton. Lack of empathy. So may ginahiwat karon nga adlaw na International Day for Persons with Disabilities, pinaagi sa mga panel discussions, cultural events, especially online, bangod kay may pandemic pa. Ang adlaw kung sa diin, ginahandom nga ma-promote ang mga rights and perspectives of people living with disabilities around the world, mga kabombo. So today, no, aton dumduman ang aton si mga kauturan nga may diferensya sa lawas. Today is International Day of Persons with Disabilities. 29 years, no, sa pag-opisyal nga pagsugod sini sa itong December 3 of 1992, headed by the United Nations. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Lito na kita sa aton sini pinaka-main menu, ang aton sini iyang kasaysayan. Basi may ara kita sang winner, no? Wala pa man, Bombolito, just give me signal. Aton sini nga letter, nagapakilala lamang sa kay Roy. Sa nasiling ko na, Roy is 33 years old, sang Negros Occidental. Bombolits, okay na? Basi maalang okay na, ara na sila. O, sige. Mga kabombo, antes pa man sa kasaysayan ni Roy, aton anay nga, okay, wala pa. Sige. Let's go na lang anay sa aton siniiya nga letter, no? Since may medyo gamay malang ini sini nga ginpadala nga sulat ni Roy, problema niya sa sini karon nga sitwasyon, no? Si Roy, 33 years old, sang Negros Occidental. I'm sure isa-isa sa aton may mga ginapangatubang nga mga temptations, tukso. Muna gani si Eva Eugenio, may ambahanon.
tukso, no? Tapat ang puso ko na hindi magbabago. Dahil pag-ibig ko ay para lamang sa'yo. Huwag sanang mangyari, matukso ako ng sandali. Pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Gayom. Okay na kita, Bombolito Sagwa? Okay na? Wala pa? Ate, sige. Mapustro na lang ko anay sa akon siniya nga letter. Kay rami ng winasak na tahanan. It's all about temptations, no? Ang ginapatubang karon ni Roy, 33 years old sa Negros Occidental. Ang kasaysayan ni Roy, yagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasi sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Roy, 33 years old sa Negros Occidental. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, may bata na ako isa kabilog. Kagin kasal kami sa akon sininga asawa. Young couple kami sa asawa ko. Ang akon siniiya nga junior, si Roy Jr., nagapangidanon pa lamang sang isa ka tuig. Ginkasal kami, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Pilit nga ginkasal kami, bangod kay amo na ng sitwasyon sa akon sininga wife. In fairness, sa akon sining asawa, kag ang akon pinalangga nga bata, nga ako ginang itsura, that is why ngalanan ko sunod sa akon sininga ngalan, kay ako gid dogin haplak gid ang akon sining itsura. Pero amo ini kamatuoran, Miss Jazz, nga ginkasal kami, nga daw napilitan lamang ako. My wife knows about it. Pero in fairness sa akon sining asawa, na-develop naman ang akon sining pagpalangga sa iya. Bangod kay ginataga niya ako sang kagwapo, kabata. My junior is now 1 year old, more than 1 year old. Pasalamat ako, Miss Jazz, kay amo ini karon ng akon sining iya nga inspirasyon sa kabuhi. Pero nagsulat ako kay may problema ako, Miss Jazz, sa karon. Antes man kami ginkasal, antes man nakilala ko ang akon sining wife, kag natabo kami, nagbusong siya, that's why ginkasal kami. May ara ako ya sang girlfriend. Humalin sang high school hasta nga nag-college kami. Ang girlfriend ko ni Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ginpalangga ko gid. Nagpalanggaan gid kami. Pero sang time nga naghalin sila diri sa Pilipinas, kaya ang girlfriend ko, kaya iya sini nga family, kaya iya sini nga tatay, Miss Jazz, sumugod nga nakilala ko ini siya, isa ka OFW ang iya sini nga tatay. Dito na sila iya sa Canada, kag sa amuto nga panahon nagdesisyon sila, nga bugos na sila nga pamilya, mag-migrate dito sa Canada. So sa malipot kapulong ginutod ang amon sini nga relasyon bangon sa ila sin paglakat. That time sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, lalaki man ako pero I cried. I was hurt. Bangod kay nagapalanggaan gid kami to sa akon sini nga girlfriend. Pero wala ako sang choice kapadayuno ng akon si pagpangabuhi without her. Prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala nagig ko nagpangaluyag sa iban nga babayi. Hasta nga nakilala ko ini ang akon sininangin wife. Pero sa prangka nga sugilanon, antes pa man kami natabo, hindi siling nga naluyag gid ako sa iya. Unlike sa akon siningang girlfriend before, nga nag-migrate na dito sa Canada. Inikilala ko, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ako niya gid na nga siya gid naluyag sa akon. Bangod kay ti ako isa ka lalaki, kag sanasiling ko na wala na ko nagapangaluyag, Miss Jazz, since nga nagbiya diri sa Pilipinas sa akon sini nga girlfriend, because I love her that much. Kag I was still hoping that time nga makakit-anay kami, kag makapauli siya diri, but for good na ay lasay pag-study dito sa Canada. So nagkanya-kanya kami pangabuhi, Miss Jazz.
Hasta na lang nakilala ko ang babae nga ni nga natabo kami nga she knows pretty well nga daw wala gid man ako yung Miss Jazz sang amo na ka luyag, dako nga luyag. Pero bangod kinatabo kami kag nagbusong siya, wala na ko sa may mahimo pa. Amo na galit Miss Jazz na hambal ko na daw napilitan ako, pero I'm also man enough to face my responsibilities. Kagapasalamat ako Miss Jazz kay I have now my beloved son, my junior, who really looks like me. Miss Jazz, sa prangka nga sugilano ng problema ko karon na mo ni. Sining karon lang kay doon nag-open na bilang mga borders, etc. etc. Sometime nga wala pa ni ang Omicron, kag wala pa ang kaso dito sa Canada, nakapauli ang akong siniya girlfriend. Out of the blue, nagkita-nay kami Miss Jazz. In fact, nakakaon kami sa isa ka restaurant dira sa Bacolod. Sa prangka nga sugilanon, to be honest, Miss Jazz, sa nagkita-nay kami, nakibot ko kay wala pa gid siya gali sang bana. Nagka-girlfriend siya sa isa ka Canadian, pero sunod sa iya, lain gid kuno ang mga Filipinos. Dito pa lang Miss Jazz, doon nakibot ko. Doon may ginpabati-batian siya. Although indirectly, pero para sa akon Miss Jazz, nabasa ko nga sa gihapon, ako ang yasin nga naluyagan. Sino abing nga lalaki nga hindi makainsyende with all her gestures. Miss Jazz, sa prangka suiladon, sang time nga nagapanyaga kami, nagbalik. Ang akong sini nga feeling sa iya, nga dugay ko naman nga nalimtan. Sumugod sadto, may communication na kami. Ara siya subong sa Manila, bangod man sa natabo, medyo nagka-problema, kag plus pa nga may kaso naman karon sang Omicron. Wala pa siya nakabalik dito sa ila sa Canada. Miss Jess, ano ako kung nga buhaton? I'm very much bothered sa akong sinikaron nga sitwasyon. I have a wife nga na tunan ko na nga palanggaon bangod sang amon man sini nga anak. Ang junior ko, Miss Jazz, that I love so much. Subong ari naman ko. Bisan ang asawa ko nakamutik nga daw hindi ako mayo makatulog kag masami nga may ginabasa ko ang akon siniya nga mga messages. Miss Jazz, paliugatagi ako sang laygay. I'm very much bothered. Ang tagpadala si Roy, 33 years old, sang Negros Occidental. Yes, indeed, Roy. Medyo isa ina ka klase sang temptasyon, no? Temptations, tukso sa imo. Although nga kung siguro kung wala ka pa sang kaasawa, kung hindi ka pa kasado, kag wala ka pa bata, who knows, no? Basi, I'm sure may chance, no? For the second time around. Pero the truth is, you're now very much married. May bata ka na nga sunod pa sa imo, you love so much kay Junior Moged. Natun-an mo na nga palanggaon ang imo siniya nga dear wife, although nga doon napilitan ka lang to, sa natabo ka mo kag nagbusong rason nga nagpakasal ka mo nga duwa. Pero dumdumon mo, Roy, ang sitwasyon mo subong. If you love your family, if you love your, bisan sa imo na lang nga bata, no? Kaya sunod pa sa imo daw, although na-develop ka na, in fairness sa asawa mo, na-develop ka na ang imo si pagpalangga sa iya. Don't let that temptation ruin sa imo siniya nga marriage, sa imo siniya nga married life subong. Anyway, hindi man di siya aton siya subong sa Manila, hindi man siya tinerdire. What's the future, no? Importa ang subong ya, ari na ya.
solid ang status mo, you're now married. May asawa nga nagapalangga sa imo kag may bata pa nga gwapo nga parehas sa imo tsura. So, ang mahambal ko lang sa malipot nga pulong, forget about her. Okay? Natural lang nakitaw man lang ta. Sometime nga kitanay ka mo, nagbalik, sunod pa sa imo ang feelings, etc. etc. With sleepless nights, sumugod nga nakitanay ka mo, nanyaga ka mo sa isa ka resto, diri sa Bacolod. Pero, try to choose what is best for your life. I'm sure it's gonna be another problem kung i-entertainahon mo ina mas masobra pa sa subong ni mga sitwasyon, no? Forget about her, forget about your feelings, focus sa imo sininga pamilya. Roy, para sa akon isa lang ina iya kapag tilaw. Let her go. She has her own life and you have your own life man now. Kabay pa magmangin mabakod ikaw, don't forget to pray for strength and peace of mind, no? Sa imo si panghuna-una nga mabalik mo tong wala na bala nga naka-move on ka na, no? Natural na kay nakitanay kamo mo. Amo man ako kay isa mag-get together kamo sa high school as much as possible, hindi ko mo mapadala kay ay crush ko nakitanay kami, still guwapo, she's still guwapa. Di ba lang bulito, no? Pero ti amo na we can face temptations, no? Pinaagi sa pagmangamuyo. And we can fight. Pwede natin mabatuan by God's grace. So don't forget to pray. I-offer mo man ang imo sa girlfriend, kagabay pa man kapangita man siya sa iban nga para gid sa iya. Kag pray for your family, no Roy, sa imo sa iya nga pamilya sa karon, no? Nga magmangin mabakod lang kamo. Ati sige, wala kita sang panahon makabombo, ara na sila sa aton sini, wala pagid. Ati sige, antes pa man Roy, thank you so much sa imo sini matahom nga kasaysayan. No, kung kamo mayroon sa kasaysayan kaangay sini pwede gid, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. We have no time na makabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si mga suki. Ang aton siniiya nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Okay, sa aton sini nga words of wisdom from the Holy Bible, this is taken from the book of aton sini Holy Bible, mga kabombo. Dali lang gid, okay daw naglumpat, no? This is taken from the book of Mark chapter 4 verses 35 to 41. Ang aton sinibala pagtuo during stormy days, no? A boat, a storm, panic, and Jesus sa tunga naton. Dira nagasiling sa Mark 4 chapter 39, liwaton ko ang aton siniiya paborito diri kay para gid ni sa aton siniiya nga sitwasyon subong, we need peace of mind. Sa aton kahadlok nga may mga variant naman ang dungol nga coronavirus, may panibago, Omicron, oh my God, oh. Pero itugyan nato ng tanan-tanan sa Dios. Kita'y mabuang lang ta sa prangka nga sugilanon. Pero since we are children of God, itugyan ta sa iya. And we will have peace. Naghambal ang Diyos sa aton, Mark 4:39. And Jesus arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. Mark 4:39. Lagi kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. Okay mga kabombo, here it is. Ara sa aton Studio B, si Bombo France Andrew Burgos with our winner. Bombo France Andrew Burgos, come in! Ari naman kita subong hapon sa pagpanagtag sang radyo nato, no? Especially sa mga kauturan nato bingin nakabaton sa mga radyo drabi nga nalansang lang sa isa ka istasyon o ko na quarantine o ko na kapon. Bombo France? Yes, Bombo Jazz. Okay, this is not our promo. Ang aton siniyang Bailo Radyo. Correct, no? Okay. Special project Okay, ni isang sige. Bombo Radyo, Bombo Yes. Jazz, especially sa ton. Aside from 1-2 Panalo, I thought all the while 1-2 Panalo ni promo. Yes, no, sa special Okay. project ni Bombo Jazz actually sige. sa Bailo Radyo. Yes, no, sa Bailo Radyo ni Bombo Jazz. Mm-hmm. So subong hapon, tiari kita dire no, liwat magabaylo kag magahatag naman kita sang 3,000 pesos nga cash sa ato ning mga kauturan na nga gusto man bi mag pamati sa ibang mga istasyon, no? O kung may kahilwayan, mas tabi pagkaliso sa radyo. Okay. So, subong di ari, bayluhanin naton ang mga kung saan pa bala, tido prisong ila radyo. Ya kay nagtinir lang gid sa isa ka istasyon, no? So, tibong po, Jazz, ato ni bayluhan sang radyo, nga wala ni na lansang sa isa ka istasyon. Actually, ang ato ni nga radyo, di kalidad ni nga radyo, no? Damo, siya sang function, Bombo Jazz, pwede ini gamit kung mag-brand out of it. May LED light, flashlight, may AM kag FM band. Tapos rechargeable pa ini. Kag pwede mo mabutangan sang baterya. Tibong mo just kung saan pa bala all around ng aton nga radyo. Way labot sa radyo, may 3,000 pesos pagkikita nga ihatag para sa aton nga mga kauturan man nga gusto magpabaylo sang nakapon na quarantine nga mga radyo. So subong nga hapon, aton man ni makaupod ang ato man diri nga uton na ni, no, nga gusto man magpabaylo sa iyang radyo nga nagikan man sa isa ka AM station diri sa syudad sang Bacolod. So aton ni subong una nga tagaan sang radyo nga bag-o kag 3,000 pesos nga cash, Bombo Jazz, ginkilala kay Ma'am o kon kay Miss Pauline Barbosa, no? 27 years old. Kag subong ari sa atong kakadlaw isang ma'am. Di ba goyo ya, no? Ma'am, good afternoon. Kamusta? Good afternoon, sir. Okay. Ito na huya si ma'am. Di ba huya, no? Kay chance mo ni ma'am nga mabatian mo. No? Subong si papa mo to, si mama mo nagapamati. No? Kabalo to. Sinong kabalo? To sinyo balay nga rin kadri subong para magpabaylo sa radyo? Si mama, nagpabalo nga. Ano ginambali mama mo si mo? Wala nang pabaylo, ibing radyo to. Kay may mabaylohan na to radyo, tapos na may 3,000 ko, no. Ano mo na? So si mama mo yung nagambal. Oo, to hindi ako magpati un. Hindi ka magpati. So insakto na nambali mama mo, no? So by the way, Ma'am Pauline, pila ka na gani? 27. 27. Anong imong trabaho? Medtech. Medtech. Okay, so 27 years old kag Medtech ni sa ding hospital, ma'am? Sa Riverside. Sa Riverside. For how many years ka na ganing Medtech? 5 years na. Ba 5 years na. So sinong upod mo sa inyo balay? Si mama. Gawa lang ka ba ni mama mo? So ang radyo ni mama mo nalansang sa isa lang stasyon. Oo. So di nahalin, ma'am? Sa RMN. RMN. Oo. So sino nagatag sa radyo? Si Sir Mel Benedicto. Ginhatag sa personal niya ginhatag sa imo nga? Sa kay papa ko Sa imong nga. father. Oo. Okay, so ang imong amay na mentionar mo man kaina nagtaliwa na. Yes. For how many years naman, ma'am? 2 years sa Christmas gift. Ay, bali second death anniversary ng Iglesia Sininga Pasko, no? So 25 gid. Okay, December 25. Sige. So, tisubong ma'am, excited ka na mabato ng imong kwarta? Radyo gid dyan. Radyo gid. Why si ma'am sa kwarta po mo dyan? Sa ang radyo gid dyan. Si mama mo, adlaw, ano ginapamatian ni mama mo? Nang kay, na lang sa cellphone, kapamati. Ano lang sa Facebook Live? Oo. So, sa Bumbo? Oo. Okay. Sige, kapamati ka man sa Bumbo? Keeper, may kuwala sa balay. May mga live pala, purpose lang nigad may mga kawatan, mga incident. mga baha, umati gid dyan. Sa Bumbo, kita na, okay, sige. So, ari na, no? Ang radyo, excited si Ma'am Pauline. Nga mabato, nang yan nga radyo nga bago. Bumbo dyan sa ato ni Bayluhan, no? So, sang nagabanaag ni nga radyo kag di kalidad. Plus, may 3,000 pesos pag ini si Ma'am Pauline nga mabaton, nagikan man sa Bombo Radyo. So, ready ka naman mabaton? Isang 3,000. Okay, sige. Actually, ari sa iya mga kabot, ang radyo nga daan, ngayang ginakapitan mo, pwede mo lang din mabutang sa lamisa, no? Sige.
So ready? Unang hatag, 100. Kaduang hatag, 200. 300. Pila na? 4. O sige. 500. 600. 700. 800. 900. 9. Kag? 1,000. 1,000. So kulang pa naman, may 2,000 pesos pa kita nga idugang para dira. So ari pagid, no? So pila na ina? 1,000 sa imong mga pala. Dugang pagid 100. 1,100. 1,200. 1,300. 1,400. 1,500. Isip. 1,600. 1,700. 1,800. 1,900. 2,000. 2,000 pesos. So may 1,000 pesos pag ginangadugang, no? Sige. Another pag 1,000 mampulina. So pila na? 2,100. Okay, 2,100 na. 2,200. 2,300, 2,400, 2,500, 2,600, 2,700, 2,800, 2,900, 3,000. Kapoy isip? Hindi man yan. Siyempre, matulagin na kapoy kay 3,000 na yun ang imong mabaton. Sige, so mampulin, kulang pa ina, no? So, hindi ina kumplito kung wala ini ang radyo nga bag-o nga ginbaylo mismo sang Bombo Radyo. Yes, ma'am, you're welcome. So, mensahe mo na lang, ma'am, no? Pagpasalamat man sa Bombo Radyo kay tungod nga may mga project ni nga ginapatigayan para sa ato mga kauturan nga mga bakulod nun kag mga negosyanon mampulin kay syempre pag impang ano mo man no pagpangimbitar mo man dabing nga sa may mga kauturan naton rabing nga may mga radyo dra nga nakapon o kon nalansang na sa isa ka estasyon basta AM stations ng gid ang naghatag, no? Sige, ma'am. Sige. Thank you, Gid, sa radyo, kag sa 3,000. Ako ni nga bulig, especially ang sa radyo, nga makapamati sa line-9 nga station, pero nang pwede siya, hindi mo yung pamati sa Bombo Radyo, ang stable. Pero ang pinaka-importante, pag itong flashlight, kido-kido kay brown out. So, dako gid nga bulig. Tapos, for the upcoming Christmas, nang dako gid nga bulig, ang 3,000, hindi lang para sa akon, pero para sa iban man, nga pwede makapabaylos ang ilang nga radyo nga nakastock sa AM nga station lang. Okay. By the way, ma'am, anong plano sa 3,000 nga nabaton? Si Mama lang ni Mano. Oo. Magamit na? Oo, diretso siya. Okay. So, by the way, ma'am, ano trabaho ni mama mo? Wala nang lang sa sabalay kay chemo patient ni sa nga daan. So, lang sa sulod sa balay. Sige, no? So, sige, ma'am, congratulations, no? Kay ikaw nakabaton sa 3,000 pesos kag bag-o nga radyo. So, at least ka na magalin ma-extra tanay sa basta radyo bombo, Dapat pagwao mo pagitang ang pinakabaskong magigatingaw ga. Basta radyo! Bombo! Number 1! Liwata! 1, 2, 3, go! Basta radyo! Bombo! Number 1! Number 1 ang Bombo Radyo! Sige. So, Ma'am Pauline, no? Congratulations, no? Kay ikaw ang nakabaton sa 3,000 pesos nga cash kag bag-o nga radyo. Sige, ma'am. Thank you, good, no? Yes, Bombo Jazz. And next, may another pagkikita nga pagkatagaan man sang radyo, no? Kag 3,000 pesos nga cash. So, next, ang aton nga, maswerte man nga makabaton sang radyo. Gainulan ang adlaw-adlaw nga cash siya. Yes, sa mugid Bombo Jazz, no? So, temprano, ini nga pamaskwa sang Bombo Radyo. Kaya subong kabalo man kita, no? Nga mabudlay gid subong ang sitwasyon kay tungod dari pa kita sa pandemic. So, iban sa atong mga kauturan diri naka-experience gid sang kapigaduhon, no? So, ari man diri ang Bombo Radyo, Bombo Jazz. Inisyatibo sa Bombo Radyo ni, no? Ang ini nga special project, no? Nga may 3,000 pesos kaga bagong radyo pero galing wala na iniya sa nalansang sa isa ka istasyon, no? Kag isa pa ti kalidad. Ma'am, good afternoon. Good afternoon, sir. Pwede bantili sa ako para makita ang imo beauty, Ano kani atong kompleto nga pangalan? Rose Ann Ayalin, sir. Si Rose Ann Ayalin, taga diin? Taga Villamonte. Pilang edad? 29. 29. Anong trabaho, ma'am? Wala, sa balay lang. Sa sulod sa balay. So, pila ka bilang kabataan? 2. So, anong trabaho ni mister? Nag-obra lang paypay. Nag-obra? Paypay. Okay. For how many years naman siya nag-obra sang paypay, ma'am? Dugay na, mga 5 years na guro. 5 years na? Papalawing na, no? So, kamusta man subong, ma'am, ang iyang obra sang paypay? Daw, hindi gid man, sir, kay pandemic, daw mas, hindi gid. Do pigaw gid? Pigaw gid ang baklanay, sir. May man kasi akon may ara, may man wala.
So amo lang ginadra lang ko ma'am nag-focus gid sa pag-obra sang pipeline. Sang una sir naga-security guard na sa galing kay pagsugod sang pandemic, nag-resign kay sa Iloilo pa na sa sir ga duty mo. Ti nag-resign sa kay kabudlay bala magpakadto pa ka ready sa puli. Oh, sige. So ma'am, okay no, proceed kita. Yes, Bombo Jazz. Go ahead. Yes, okay. Sige no. So ma'am, sa radyo kita no. So ano ang nagtulod si imo ngay pabayluhan mo imo radyo? Kay sang antes bala sir nga way pa ni na bayluhan, bumbo gid man niya halin sang una gamay pa ko bumbo na gid man yang amo ginapamatian sang sa uma pa kami. Muna iya. Naguba ang amon nga radyo. Gin may nagkadto to sa amon, may naglagaw nga kung sinong may guba nga radyo, ti siling ko ipakayo ko man ang akon, kay siling nila ikayohon, ti siling ko mapakayo man kami bisang amon radyo kay naguba. Ti dugay nga do nakabalik sila, nakibot ko isa ka adlaw nagbalik sila nga may dala na sila nga radyo nga amon kay hindi na ko makayo ang amon radyo. Ti amon ning ginbaylo. So ano na ma'am nga istasyon? Nang Action. Okay, so Action Radio. Sige no. So for how many years na ni ma'am pila na katuig? Isa pa lang katuig sir. Isa pa lang ginagamit. Why ikay ginit-it ni sir kay laga sir. Pagbalik ito sa balay why ni na gamit kay gipakita ko sir hindi namon magamit kay ginit-it kay laga. So ma'am gusto niyo bayluhan? Pabayluhan na lang. Nalansang ina sa isa ka estasyon. Oo, nalansang lang ni hindi. Why man ko pamati sir? Hindi ang pangalan ni mga bata gani kay sa sir na tiyog-tiyog lang. Okay. Sige ma'am no. So ari na. Excited ka na? Excited sir. Lagi mo ginababaton? 3 man. 3,000 pesos. So early Christmas gift Tumataginting. na, no? Early gift from Di, ma'am, may Bombo plano Radio na sa Philippines. 3,000. Ay, oo, sir, nangutod na basiwa, sir, may bayad. Bobo Jazz, actually, doon ikaduha ko din mabatian nga babayan Hindi sa basiwa man. kinutdan mo. Timing Oo, sir, gid no? nangutod na gapon. Timing gid. Kagapon ako to. Sige, subong ano na ni, May ngagaw, pati prano pa. Gani, sige, no? Yes. So, tinalion na niya, no? Dalion. Para kay ngagaw. Kay para pa ngagaw kag hindi mo dan. Gani, ma'am, sige, no? So, ready? Unang hatag. 100. Kadua. 200. Ikatatlo. 300. Ikapat. 400. Kalima. 500. Kaanom. 600. Kapito. 700. Kawalo. 800. Kasyam. 900. Kag. 1,000. Okay, 1,000 na. May 2,000 pa nga nabilin, no? Sige. 1,300. 1,400. 1,500. 1,600. 1,700. 1,800. 1,900. 2,000. Ginawa na eh. May 1,000 pa! Kulang pa na. Sige, ready. Another. 2,100. 2,200. 2,300. 2,400. 2,500. 2,600. 2,700. 2,800. 2,900. 3,000. 3,000 pesos. So, wow. Grabe. Dako na yun ang abulig para sa imo, ma'am. Siyempre, sa sulod sa balay. So, ma'am, ano ang plano sa kwarta way labot sa bayad sa tubig? Ibakal gid sir bugas. Okay, sir. Kaya naman, Bakal bugas, sir. So, tidako na inang abulig? Oo, sir, dako nagid kag panggasto-gasto sa sulod balay. Okay, sige. Ma'am, kulang pa na imo 3,000. May radyo pa gid. So, hindi kaya kapuli kung wala ining ang radyo. Sige. So, ma'am, aring imo nga bagong nga radyo, no? Wala na ina nalansang si sa istasyon. May kailwayan ka na magpili kung diin man ng istasyon ng gusto mo. Okay, but we know naman no nga kadamaan sa aton gusto gid mamati dire sa Bombo Radio Bacolod. So ma'am, congratulations. Kag mensahe mo na lang bino, pagpasalamat mo na lang sa Bombo kag sa nagpatigayon sang sining nga proyekto, no? Ma'am. Nang madamo gid nga salamat sa Bombo Radio sa inyo nga maagang pamasko para sa amon dako gid ni nga bulig ang 3,000 sa amon nga adlaw-adlaw nga galastohon sa amon balay. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. God bless sa inyo tanan. Yes, ma'am. Master Radio! Bombo, number 1 ang Bombo Radio. Aba, mabalugis lang to. No, listen. Sige, ma'am, congratulations, no? So, Bombo Jazz, natapos ito si ma'am, no? So, and may another one naman, may last one kita, Bombo Jazz, nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash ka, gabag nga radyo. Gainulan. Gani, ano ni Bombo Jazz? Another 3,000. So, subong tinion. Bag-o lang gid subong. Grabe, no? So, Siyam correct, Bombo Jazz, libo ka pesos. Yes, Imagine. subong to ka ano gid, no? Tatlo ka mga maswerte ni nga mga gusto mo magpabayalhin sa ilan nga mga radyo. Ma'am, pwede ka na di ka pala. Pwede mo naman itiyon, ha?
Ano kani kompleto na 'tong pangalan? Hani Pitalino. Si Ma'am Honey Pitalino. Taga din. Alihis. Alihis. So, pilang edad? 39. 39. Pila ka bilang kabataan? 3. So, anong trabaho ni Mister? Nang Gabud Panda. Okay. Sa food delivery rider. Okay. So, ti Ma'am, pila naman siya ka sa food delivery rider? 2 years pa 2 lang. years na. Okay, pagsugod din sa pandemic, do dragin sila nag-start pa, no? So, kabalo naman kita nga medyo mahina man ang igo sa, di man adlaw-adlaw, no? May times man nga dumaswertihan. Oo, may ara man time nga damo order, may ara man nga wala. Amo na bala ka. So, ano trabaho mo, ma'am? Nang plain housewife. Lang sa sulod ng balay, no? Nag-focus kita sa mga kabataan. Oo, 3 sila daan. Sige. So, ma'am, sa radyo kita. Dinhali ng imo radyo. Sa Action Radio. Action. So, pila na inakatuig imo Mga radyo? masulod na ni 3 katuig ako na radyo. Hindi man maano kay isa lang ka stasyon, bala hindi masaylo-saylo. So, sino gatag sina? Nang doon nalipat na ko basta. May pangalan? Basta agi-agion to sa to si Rico. Wala nga pangalan. Okay, sige. Pero ba manong rason nga gusto mo gid pabayluhan imo radyo? Kay para man makapamati man sa iban bala kag makapamati sa Bombo Radyo kung wala man kun ugto lingaw-lingaw na kag amo na para makaabil man sang pamasko sang Bombo Radyo. Sige, maswerte ka gid kay ikaw ang makabaton sa pila? 3,000. 3,000 kag bag-o nga radyo. Excited ka na mabaton ang 3,000 kag ang Yes, excited did ka tama. Okay, sige. So ma'am, ari na. Ginawa na alam kay may isip na sa malawig. Sige, ready. So, unang hatag. 100. Kadua. 200. Katatlo. 300. Kapat. 400. Kalima. 500. Kanom. 600. 700. 800. 900. 1,000. 1,000. First 1,000 din na sa iyang kamot, Bombo Jazz, no? May 2,000 pesos pa din nga nabilin. Nga ito pagin nga ihatag man sa kay mama. So, another. 1,100, 1,200, 1,300, 1,400, 500, 1,500 na, no? 1,500, 1,600, 1,700, 1,800, 1,900, 2,000. 2,000. So, nagalupok ang 2,000. May kulang pa na. May 1,000 pagid. Sete pa dayon na pa. Oo ah. Sige. Oo ah. 2,100. 2,100, 2,200, 2,300, 2,400, 2,500, 2,600, 2,700, 2,800, 2,900, 3,000. Wow, dito na siya kamot, no? Nalabot. Yun ang 3,000 pesos nga cash. So, ma'am, kulang pa na, no? Di na makumpleto kung wala ang imo bag-o nga radyo kag Flashlight. may flashlight kag LED na kag wala na yan nalansang sa isa ka estasyon. May AM and FM band na no? Kag isa pa, rechargeable kag di battery pagid na. Sige, ma'am, no? So, imo na lang pagpasalamat man sa Bombo Radyo. Dako gid nga amon pasalamat sa Bombo Radyo kay dako gid ini nga bulig sa amon nga pangadlaw-adlaw nga galastuhon sa amon sulod nga balay. Sige. So, anong plano, ma'am, sa 3,000? Itiganan ni namon sa Christmas. Sa Bakal namon spaghetti. Mga lulutoon na ba? Oo, lulutoon sa Christmas. So, ma'am, para sa imo, ma'am, sa palabuto ni nga Pasko, ano ang gusto mo nga Christmas wish? Ang wish ko lang sini nga Christmas kabay pa nga damo pa mabuligan ang Bombo Radyo nga pareho sa amon nga plain housewife lang nga bisan paano makabulig-bulig kag dako ini nga bulig para sa amon tanan. Okay, sige, ma'am. So, basta radyo! Bombo! Number 1 ang Bombo Radyo. Okay, congratulations kay ma'am, no? Sige, Bombo Jazz, no? So sa aton itong ikatatlo, no? Kung another itong nakabaton mansag radyo nga nalansang langgit sa isa ka istasyon di bayluhan naton sa bagong radyo kag nagatag kita sang 3,000 pesos nga cash. So, Bombo Jazz, lubos-lubos, sonda na lang ginibala. Mabalik kita sa aton ning nagapadayon man nga promo, amo ning 1-2 panalo part 20 Amo na gid promo. niya ang aton nga promo. Yes, Okay. sang Bombo Radyo kag Star FM. Susubong nga hapon kita maghahatag sang 1,150 pesos worth sang premyo, no? Kay Ma'am Sophie Mar Lapuos. From Purok, Santo Domingo, Barangay Dumanan, Ciudad San Bacolod, nang iyan nga pro for purchase Bombo Jazz amo ang Rexona. So, winner number 2. Ma'am, may hapon, narito sa akong subong nga tupad, no? So, ma'am, pabanti, di ma'am, para makita man ang imong beauty sa atong kamera, no? Atubang, di ma'am. Ang mga kaingod, butang nga nagatan, no? Simukhang nagapamati. Para ano, kagito nila, mabati akat nila ka makita.
So ma'am, kamusta? Mamoy, okay lang. Ito ano ha, do kaluya ha. Hindi ka excited nga magbaton sa premium subong? Excited Okay, so dapat na muna may energy si ma'am. So okay, sige ma'am, papalapit sa akon. Pila ka na gani ma'am? 35. 35, ano ang atong trabaho? Housewife lang. Okay, sa sulod ng Sambalay. So dako gid ang bulig Bombo Jazz sa mga pa-promo sa Bombo Radyo, no? Of course. Especially sa aton nga mga dakilang ina, no? Ayuda for more. Yes, ayuda. Doon nagabaha so mga aton nga panagtag sa premium sa mga hapon Bombo Jazz. Sige. So ma'am, ano ang imong kabalo ka nung imong mabaton sa buong pila? 500 500 cash. pesos nga cash kag Groceries. grocery goods nga 650 pesos. So sige, ready ka na ma'am? Ready na. Okay. So una nga hatag. 100. Kadua. 200. 300. 400. 500. 500 pesos. So, kulang pa naman. May 650 pesos pag nga balor sa grocery goods. Ngayon mga babaton nga nasulod mismo sa balde sa nga Orocan. So, ma'am, anong plano sa 500 pesos nga nabaton? Ibayad sa basiwa. Kay ma-process pala. Ara po gid. Hambal ko gid Bombo France. Basiwa, te. Pang plating, hingagaw na lang. Sige, no? So, di ma'am, ang imo na lang bipagpasalamat man, no? Sa mga sponsors kag sa istasyon man sa Bombo Radyo. Kag syempre pagpangagda mo man sa aton nga mga tagpalamatay man dere nga magpasako man sila sa promo kay base maswertihan pa sila nga kay kablok ang pilang grand prize. Wala. 1 million pesos sa December 1 million 25. pesos. Grabe. So, nagalaom nga magabutan para sa 1 million? Oo, eh. Kasaligid? Isaligid. So, ano dapat nabrahon? Madugang idang promo, padayunon lang ang pagsulat kag pagdagdag sa promo, sa purchase kay para makuha tagid ang aton nga handom kay kung si Lord gagot kita mag-prayer siya ara gyapon wala imposible siya sa pagbulig sa Sakto, mga tanan. Sige. So, ma'am, mensahe kag pagpasalamat mo na lang sa atong mga sponsors. Madamo mo salamat sa Bombo Radyo nga gin nga opportunity nga nagabutan ko the first place and kabay pa nga kamuman mismo magsupport sa inyo nga ihulog diri sa rapor kay dako na ni nga mabulig para sa aton sa adlaw nga tanan. Hindi tanan ni pagwaklon sa Tianggi libre na niyo. Damo na ni biskan biyon lang kag tinapa sold na atong pagkaon. May balde May pa. na karon. Nga durable katama from Orocan. Kablo ka man magluto bihon. Oo, namin. Amo na imo specialty. Oo, bihon. Sige, ma'am, no? So, Basta Radyo! Bombo, number 1 ang Bombo Radyo. Okay, congratulations kay Ma'am Sophie Mar Lapuos, ang Purok Santo Niño Domingo. Ako kung Santo Domingo, Barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod, Bombo Jazz. Thank you. Yes, so Bombo Jazz, no, amo na to tanan, no? Ato nga mga maswerte kid nga nakabaton sang temprano nga pamaskwa sang Bombo Radyo, no? Sumugod to kay na sa Bailo Radyo, o atong special project kag padulong sa nagapaday nga promo ang 1 to Panalo Part 20 promo Bombo Jazz. Okay. Yes, Bombo Jazz kag live diri sa Studio B ni si Bombo Franz Andrew Burgos. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo France, Andrew Burgos, and congratulations sa aton siniya apat ka mga nakabaton sa mga early Christmas gifts from Bombo Radyo Philippines, mga kabombo, no? Sa aton siniya Bailo Radyo, kag sa aton siniya padayon nga 1-2 Panalo promo ang ika-20 na nga tuig nga pagpanagtag sa madamo nga mga papremyo, no? So congratulations kung kamo gusto man dira magdaog, padala kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a winner. Kag kung may ara kamo radyo nga nakalansang sa isa lamang ka estasyon sa ibang estasyon, AM station, particularly, no? Pwede kamo diri kakadto kay bayluhan namon sang radyo nga maliso kag may 3,000 pesos pa ka mga cash. Okay? Ara na sa aton linya, hindi pa kita pamati sa aton sining ato yang ermitanya nga drama kay Ario importante sa ka flash report upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz, may ara subong isa ka persona ang gina-rescue sa siyudad sang La Carlota, Bombo Jazz, especialmente sa isa ka taytay, no? Ngalan sang taytay Taytay Alejandria kag na hampang ini sa boundary sang Nagasi kag La Granja. Na ano siya? Nalunod? Wala pa mo just may baluan kung nahulog ini nga persona sa taytay kag ini nga taytay mo just gina-repair ini siya, no? Kag
samtang kapatigayon sang pagdemolish Bombo Jazz, mayara sang aksidente nga naglungtad sa Isubong at ito ang grupo o kon mga rescuer no nagikan sa CDRRMO sang La Carlota City, Bombo Jazz. Okay. Para sa mga madugang nga mga detalye Bombo Jazz, ato ni karang kuan no para sa iban pa naton nga mga public affairs sa mga Radyo Bacolod. Ini si Bombo Grace Lynn Lobaton nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Dubaton. Dugang nga mga detalye sina. Kompletuhon naton sa pila ka mga public affairs programs ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sunod sa kay Ma'am Jovi Sarge sa Modente sa New Zealand. Siling niya, congratulations sa mga winners. Well done! Well done, Bombo Radyo, for being so kind. All the very best. Okay, salamat kid. So, amo yan to makabombo, no? This time, napila naton ka mga panumdom, ka magapamati na kita. May nagapamangkot na diri. Kamusta na si Tuyang Ermitanya? Ara, magabalik kita, mga kabombo, sa pila ka mga pagbalita karon naman sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Yari, anay ang aton si pila ka mga panumdom, kag magapamati na kita sa inyo paborito nga drama, ang Tuyang Ermitanya. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansan lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang